Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Island Region, may 1,859 ka mga security personnel magabulig pa siguro sang Zero Crime sa Mascara Festival 2024. No permit, no rally, hugot nga ipatuman. Ginaduso man sang BCPO ang pagpatuman sang no-fly zone o kon pagdumili sa mga drone sa mga festival sites. Yari ang report. Sinilang hapon, opisyal aging patigayon ang send-off ceremony para sa 1,859 ka mga security personnel na lakip diri mga pulis. Katapos ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, kagiban pa nga enforcement agency nga magabulig sa kampanya sa Peace and Order sa Mascara Festival 2024 nga magasugod buwas hasta Oktubre 27. Ginpahayag ni BCPO Director Colonel Juresti Coronica nga kasubong sang naandan zero crime ang maging target nila sa tuigan nga kahiwatan. Gani hugot sila nga magabantay sa mga festival sites para mapaiway ang posible pagluntad sang kinagamo kag kriminalidad. Tanan nga personal nato ni sa BCPO will be fully utilized. No permit, no rally should be implemented. We will be consistent with that policy. Ginsiling ni Coronica nga wala sila sang na-monitor nga pagpamahog pero magapabilin sila nga alerto halin sa strikto nga pagbantay sa mga puerto kag terminal agud indi makasulod pating supply sang illegal nga droga. Ginpahayag ni PRO6 Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki nga karon ginaplano man nila nga ipatuman ang no-fly zone o kon ang pagdumili sang pagpalupad sang drone sa mga festival sites. Magluwas lang kon otorisado sang Bacolod LGU kag sang BCPO. Hindi kinahanglan ng signal jamming suno sa iya, pero nagahulat sila sang approval gikan sa Regional Office 6 para mapatuman ang gun ban. Wala man so far kita man na monitor, pero sige ang aton monitoring kay that's part of our security preparation. Magluwa sa mga kapulisan, magatalana sang rescue units sang Bacolod LGU upod sa Bacolod Youth Foundation para masiguro ang hiluway nga Mascara Festival celebration.